Subong nga tuig ginigo sang COVID-19 pandemic ang bilog nga kalibutan. Isa diri ang Pilipinas sa labing apektado sang pandemya. Sa bahin sang probinsya sang Iloilo, may isa ka pamilya sa Banwa sang Lambunaw na kung sa diin, anong gid sa ila mga miyembro ang natapikan sang COVID-19. Ang pinakamasubo, ang ila padre di pamilya wala gid nakaluwas kag ginbawian sang kabuhi bangod sang deadly virus. Kag subong nga tuig sa labing una nga tion, ang pamilya wong maga-celebrate sang Christmas kag New Year nga wala na ang ila pinalangga nga padre di pamilya. Nagbag-o ang tanan sa pamilya wong sadtong March 29 o kon sang adlaw mismo nga nagsuprer sang chronic obstructive pulmonary disease kag diabetes dalaman sang komplikasyon tugas sang COVID-19 ang ila padre di pamilya naging kilala kay Fermonio, 70 years old. Actually, ang mga bata o ay magigugin nga sila nga ma-positive sila, pero kami to be sure lang nga okay lang sila tanan amo itong ginpaswama namon sila. Isang gabi ito ay pa ang ilaya nga result maghibi sila mama sila niya ano na lang kami kung mag-positive kami doon mo na kung ang balang ko nga sarig lang kita sa Ginoo nalanggid ang makaayad ka natin samtang kapangadi kami kung kaminsyon din ko sa ngalan nila Lord, please give negative results to my grandchildren Denise, Shane Ann and Kathleen Ann. Amo naman pagtawag ni doktora nga nagtawag sa kay Bibian nga negative na sila nga tatlo. I consider that a miracle din sa ako niya. Ang amo na ganit sila nila nga wala symptoms no, pero ang fear and anxiety mo hindi ka gidya katulog. Ako yan digid kuya katulog kulbaan ka gid kulbaan ka nga daw basta do hindi mo maintindihan kung ano nga kulba nga ano nga wala na gid sang diwan nga gid ang handangpan faith and trust sa Ginoo. Kaya mo lang din na siya nag-ayon sa amon. No medicine, no, anan mo lang din. We have faith nga si Lord lang din makaayon sa amon. Kung may isa ka bagay nga ginapasalamatan kag na-appreciate ang pamilya wong sadtong panahon nga ginpaidalom sila sa home quarantine, ina amo ang pagpalangga kag suporta sang mga tawo, local government unit kag simbahan. Mga ganit na siling Father sa akon, Father Boom, your unparalleled faith and trust kay Lord. Hindi in matupungan sa inya kay tanan at salit. Wala man sila may bulig sa akon, basta nagsiling sa akon nga daily. Kadagami mag-rosary sila. Included kami sa ilang prayers nga pag-ayo kami tanan. Give Beverly a negative result. Muna ginda nila pangayo ko. So, siyangit siya sa babaw, kabinsaylo siya sa babaw. Mama, ano, yan nagtawag si doktora, negative na ako. Ano ko ang feeling ko daw, malupad kang ano. Grabe, hindi nga singgit pa, panaong ganda. Para kay Bernadita, madamo sang rason para padayon sila nga magselebrar sang Christmas kag New Year. Isa na diri ang pag-recover nila sa COVID-19. So far, everybody back to normal with the help of God. Ang message ko lang kay sa amo na tabo no, ang mga siling ko of all the people sa kami first no, of all the people sa Lambunaw, sa Iloilo, our whole family were affected by the COVID-19, but still I have faith and trust na si Lord man mag-ayo sa imo kung ara lang ang imo nga pagsalig sa iya. Persistent prayers lang amo lang din na akon ginhambal sa mga bata. Pray unceasingly. Christmas wish ko lang God will continue to bless us
our blessings and graces nga ginhatag niya sa amon nga siling po ang pagkapatay sa apon nga bana, that's only daw ang testingan ang trials nga kung sa diindig amon mo pagsalig sa iya kung maghatag ang Ginoo isa lang imo ginhatag, the Lord will give you 1,000 times na mga grasya mo lang na minahambal ko sa mga bata na magmaalwan lang kita, magmaluluyon lang kita, mapinalanggaon lang kita. Kaya sabihin ko, ang grasya ka Ginoo, hindi mo man matupungan kung maggrasya kami mo. Kaya wish ko lang na peaceful, a merry and happy Christmas, even though wala na papa nila, but still we celebrate together with him. Kaya araman lang siya nagabantay sa amon.